gintinguhaan kag ginhingagaw sang prosecution kag defense. Nababali ang mga argumento kag punto sang isa kag isa. Antes dalayon nga nagtakop ang confirmation of charges hearing sa International Criminal Court Pre-Trial Chamber 1. Nalakip sa nangin highlight kagabi amo ang pagkabo sang senior trial lawyer nga si Julian Nichols halin sa Office of the Prosecution sa nagsumpakilay nga pahayag sang defense counsel nga si Nicholas Kaufman. Kangot ini sa issue sang death squad ni former President Rodrigo Duterte. Sunod kay Nichols, sa opening statement ni Kaufman sang Lunes, ginpadayaw sini nga may isa lang katinaga si Duterte kag nakahibalo ang mga Pilipino sini. Apang sunod sa iya sang naistoryahan ng death squad, naglain na ang tono ni Kaufman sang Huwebes sang gabi kag nagsiling nga hindi ilang dapat pagsaligan ang mga tinaga nga nagakawas sa bibig ni Duterte. Diri na kag ginpahanumdom ni Nichols kay Kaufman nga ginsupaan mismo ni Duterte ang iya pag-ako sang una nga mayara siya sang death squad. Madumduman nga ang ginatumod ni Nichols nga pag-ako ni Duterte ang natabo sang nagtambong ini sa hearing sang Senado sang tuig 2024. My friend is trying to kind of have it both ways on how Your Honor should treat Mr. Duterte's utterances, his speeches, his words. On day 1, T0004 at page 30, lines 18 to 19, my friend said, Duterte's word was his word and the people knew it, end quote. Yesterday, worried about his client's confessions, that's what they are, he said, quote, one cannot rely on anything coming out of Mr. Duterte's mouth. All right, that's good to know if he ever decides to testify, and for his representations on interim release, that you can't trust a word that comes out of his mouth. But beyond that, as I went through on Monday, 3 times under oath, Mr. Duterte said in committee hearings, I have a death squad. Is Mr. Kaufman saying that his client is a liar and a perjurer who has no problem lying under oath? Si prosecution senior trial lawyer Julian Nichols ginsabat naman ni Kaufman sa imbokada pa lamang sang iya closing statement. Sunod sa iya, ginkuha naman out of context ang iya ginhambal. Patag sini ang iya buot silingon, ang mga kulang kun speeches lang ni Duterte ang basehan. Agud nga mangin bastante ang kaso batok sa iya. I will start with Mr. Nichols, the prosecutor, who tried to convince you that I had admitted that you cannot trust anything coming out of Mr. Duterte's mouth. Well, he took it completely out of context, didn't he? What I was saying and what everybody understood is that Mr. Duterte's speeches alone are totally insufficient to substantiate the charges against him.